Isyo. Serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon! Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events, fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian ng isa, Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awarding for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon. Sa liwat, maingaga naman sa ato ng mga ka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Karon gadlaw, Miyerkules na kita, Agosto 4, tuig 2021. Aksyon Hotline. Kumusta ka mo masuki namon nga matagpalamati sa kahanginan nga nagasunod na karon nga aga na nagamonitor na diri sa aton sini nga pagpangalagad ang mga online listeners naton amuman na sa mga on-air nga matagpalamati. Aksyon Hotline. Of course, sa online, ara dira sa Facebook kag YouTube, thank you gid sa inyo sinipadayon nga pagsakdag. No din ka man, ang lugar karon niya nga adlaw, ano man nga oras sa imo ginahamtangan ang aton gid nga pagpanamyaw. Aksyon Hotline. Kung ari ka lang ga-monitor via on-air, of course, di naga-monitor dira pagi sila mga transistor radio sa bilog yang Region 6. Kumusta ka mo? No, grabe. Ang epekto sining ginabantayan taghihapon nga panibag-ong variant sang COVID-19. Kay ho, kita mo ha, isang adlaw lang away kita kahapon damo na sa mga ginbag-o nga mga regulation sa bilog nga Region 6. Ti galing apektado man kita gihapon no sang sining magin patuman nga mga regulasyon. Aksyon Hotline. Aksyon at Tayhopon checking in diri sa aton sining nga pagpangalagad nanong pila ka madalag ko nga balita nga aton tutukan karon nga aga. Aksyon Hotline. 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Ihibaloon naton ni karon sa vaccination activity sa province. Kay abi ko gani ang vaccination para sang Johnson & Johnson nagligad pa natapos no kay do may deadline tong ginset ang Department of Health. Pero ang Negros Occidental kon parte sa vaccination activity sa Johnson & Johnson pinakamataas ang Negros Occidental sa performance rating. Aksyon Hotline. Meaning, ang vaccination na performance sa province mayad subong, no? And hopefully, hindi lang sa Johnson & Johnson. Okay, may pila pa ka mga vaccine subong, labi na gid Sinovac, nga economic frontliners ang target sa province nga mo ang hatagan sang bakuna. Aksyon Hotline. Check na lang nagkaroon sa aton sini nga mga opisyales diri sa probinsya sa Negros Occidental. Now, diri sa ikadwa naton nga topiko, Aryo, may panawagan ang pila ka mga negosyante, although some operator, Mr. Frank Carbon, why naging man nagbiyahe sila actually, kiti grabe ka stricto sa Iloilo. In fact, kagabi kibot ko sa balita nga sa Iloilo, why na nagabaton to sang ang crematorium nila tubla, nga daw isa nun lang ga-operato, hindi na magbaton sa karamuon sang mga nagkalamatay sa COVID sa area nila to. No, puno na. No, hindi na mga akomodar. Aksyon Hotline. Grabe maning nga balita ay. No, kabi ko gani, tapos na. Ang ginaistoryahan sa subong is kung paano kita makadevelop, paano kita makabangon. Dapat siling ko ang 2021 ni masentro na lang kung paano ang approach ng gobyerno agud makabangon na kita sa sitwasyon kag malain nga epekto sa COVID-19. Aksyon Hotline. Pero ang lain kay no nagbalik kita sa square one, no? Ang wa subong ti kuan kita ho, balik kita sa
mabudlay nga mga restriction, diba, kung mo hard lockdown ng Iloilo, although may hard lockdown, pero ang mayor nila to, ang ila sining nga biyahe sa masalakyan, sigihon lang, mga transportation. Aksyon Hotline. Perte man ang epekto sa COVID-19, no? Anyway, ari pagid. Istoryahan taman karon di sa sudad sa Bacolod. May isa ka hospital nga nagpagwa man sa mga datos, nakita naton may mga pasyente sila nga nagkalamatay nga natapikan sa COVID nga wala mabakunahan, no? Meaning amo ni sila ang daw na disgrasya gid, no? Gamay nga porsyento sa mga vaccinated and fully vaccinated nga mga individual na question subong kumusta, ano ang estado sa mga hospital ta in terms sa availability sa pagbaton sang pasyente, o na isa na sa aton hibaloon kay sa Cebu ang DTI kag ang gobyerno to ginawa na kabantay kag monitor kay kundi ang mga iban nga ginadala sa ospital to hindi na ka magkasulod sa ospital, ara na lang niya sa dalan nga sakay sa ilang kagulingon nga masalakyan. Now pati subong ang mga kwano, pati mga oxygen ginabantayan gid sa mga authorities kay basi may hoarding naman o tinaguay naman sa oxygen bla. Aksyon Hotline. Ay grabe sa Cebu mo kung makita mo maluoy ka sa mga pasyente nga nagahulat sang turno nila kung saan makasulod sa ospital, nagatiner sa dalan tag 3 to 4 days antes makasulod sa hospital. Aksyon Hotline. Muna so far ang pila ka mga balita nga aton talakayon na karon iya nga agad diri sa aton sining nga pagpangalagad. And of course, no, sa matag palamati ta dugay-dugay magabot naman kita sang winner. Arya tsamba gini kon imo ngalan karon magabutan, bangod instantly magabaton ikaw. Padalaan ka dira sa imo premyo nga 500 pesos. Kabahin ini gihapon sang amon sini nga paghatag, no, sang pagpasalamat, kabahin sang anniversary sang ARB, no. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Kuan gi kamo monitor kamo daha kay mahatag kami diri sang premyo ho nga kon imo ngalan karon ang magabutan ta and then matawag dira sa imong station kasimple lang sa pamangkot ha. Importante tandaan nyo lang mga ngalan sa mga anchors, mga reporters kay pagbasa ta karon o kon pagpamangkot na tun bisan di sila masabat mo okay na ang importante gid nga pagtawag sa imo sang istasyon nga pamati kagid sa Aksyon Radio amo na yung the best ya. Ngayon na ba lang background, mamatian tagin, kaiko pa yung iban bla. Na, kundi kampiyon, makasiling kita at least listeners gid. Tagpalamati gid sang Aksyon Radio Bacolod. Amo malang na ang consolation ta. Nga makabati sang may ara nagapahibalo, kag kung magtawag kita, of course, ara gid kamo, nagamonitor mga ka-aksyon. Pwede dugay-dugay lang na ha. I-kuan lang, i-on lang inyong mga cellphone para hindi kita mabudlayan. Kuning kaso magtawag kita karon automatic ara, no? Ara ka mo gilayon. Para at least makabaton ka sang premyo nga 500 pesos. Alas 8:14 na. Now ginadayaw ko ang province through Governor Eugenio Bong Lacson. Can you imagine subong nami o bisan ang vaccination performance sang province mataas, no, hindi lang sa Johnson & Johnson kundi sa iban pagid nga mga vaccine. In fact ang province sige-sige ang inoculation, sige-sige subong ang pag-administer basta may available lang, no, nga vaccine. And ang ginbakal sa province intended for economic frontliners tagiban pa hibaloon ta karon kay gug kuna nung latest sini kag mga preparasyon kumusta mga hospital sa mga district hospital ta kay kapon siling ni Attorney Diaz okay pa man bisan ang mga tangki sa mga oxygen gin-check nila okay pa man may available pa man do ay problema sa probinsya. Online sa hotline. Online sa hotline. Ayon tanay ang tempo sa aton halangton nga gobernador sa probinsya sa Negros Occidental. Joining us over the phone is Governor
Eugenio Bong Lacson. Gob, how are you? Good morning. Good morning, Aksyon Art. Sa mga nagapamati sa online sa hotline, mayong aga sinatanan. Salamat, Kit. Gob, number one, subong nagapakita nga in the whole province or in the whole region 6 ang Negros, nagapanguna kon vaccination performance kapin pa sa Johnson & Johnson. Hopefully sa iban nga vaccine sa iman, no? Nga nami ang aton bakuna sini. It is because of the cooperation. Kung anong reason sini nga daw kaayo gid sa performance ko? Well, of course, ang cooperasyon sa tanan nato na LGU, after over a month already of vaccination, I guess every LGU nakapangita na sila sa ila respective strategy, no? Para ma-encourage ang ila mga pumuluyo na magpabakuna, no? So, sa umpisa to, we really had a problem, especially sa senior citizen. Although may aragapon ang kabalikat. Okay. We are not forcing them, but we are continuously encouraging them. No, so I'd like to give the reason for this somehow successful vaccination to our LGUs, no, because sa ila mga respective strategies. Although we should not be happy with this, let's continue to always get 100% vaccination rollout. Okay. So, ang additional ako nining blang para sa mga economic frontliners naton, saan nining go ma-start na gid ang pagbakuna? Actually, naka-umpisa naman kami. Umpisa na. Especially sa itong mga vaccines na kita nagbakal. It's only sa mga donated vaccines or donated vaccines that we had to follow the priorities, no, which is A1 to A3. But for those na gimbakal naton, although very little lang, no, we are already gonna do A4 already. Because anyway, that's ours, no. So I believe we have the right, no, to decide kung sino aton ipabakunahan. Okay. And we all know that if we want to reach the 70% herd immunity faster, kailangan i-open up na natin sa tanan, no. A4 and beyond, no. So that's the only way na mapadasig naton. Right now, gani kinastoryahan na nila subong na 80% herd immunity. Okay? So, how do we do that? Of course, by opening up already to even below 18 years old. I see. So, at least, nakita natin nga, maayo ining sa isang indikasyon nga ang willingness kag ang mga pumuluyo do kuha na gid sila. Okay na sila sa bakuna. Ang acceptance. Dako na gina porsyento, no? I would say, no, dako na gina porsyento. Although, of course, may ara pa mga anti-vaccines. Well, that is their right. As I said, we don't force this issue. But we will continue with the help of media. We will continue to encourage them kung why it is still advantageous, no, to be vaccinated. Gob, since nga ang Iloilo, like for example, the city, may mga pagbag-o sa ila sining nga mga quarantine status, may mga hard lockdown, and because of course ang sining Delta variant, no, diri sa aton sa Negros actually do may duha ka mga variant nga na nagwa sa genome sequencing. Ano subong do may mga pagbago nga mga instruction kita, especially sa mga borders naton, although nga ti daw naguntat mga ning visa miya biyahe kang iban pag na-fast track? Actually, as far as Panay is concerned, of course, every traveler should go through an S-Pass. No? And sa S-Pass, siya require kita a negative RT-PCR prior to travel. Okay. Right now, we are checking because again, you know, sa bright sa mga some of our Pinoys are so bright. We are suspecting na mga ginasubmit nila na resulta, especially from Red Cross, medyo
may doubt kami, no? So amo na ipa-check subong with the Red Cross, ipa-verify namon Uy. with the help of our branch here in Bacolod. We will check kung authentic kining yung mga sinasubmit ng mga passengers, no? That's why ang amo niya is first mandatory na gidang negative RT-PCR, and then upon arrival we would like to swab them again, no? Just to make sure na these travelers coming in the province are clear of COVID-19. Okay. So, swab and go gyapon, bisan may negative RT-PCR ka, swab and go gyapon pag abot mo di. Again, we will encourage them to do quarantine, no? Okay. Even if kung swab and go ka, dapat disiplinado ka. Meaning to say, Correct. ara ka lang sa balay mo. Ara ka lang sa balay mo. Let's not fool around with the Delta variant, no? We don't even know kung ari na gid natin no? We're not sure about that, okay? Yes. That's why kung swab and go ka, but please stay home, no, until you get your result. Or else, of course, the province can accommodate you because anyway, we guarantee you within 24 hours ang resulta mo magwa na. Yes. Go to all the people of Negros Occidental because padayon nga pamakog sang Delta variant and other variant na sa COVID-19. Anong mabilin mo sa ilago? Again, no, we are all local government units are doing its best to prepare for this Delta variant, no. But our preparation, let's be honest with ourselves. Let's not fool ourselves, no. Our preparation will never be enough if Delta variant really attacks, no, the provincial of Negros Occidental. We see what happened in other countries. No matter what preparation, kabut like it because of the sheer number. Madasig ang infection rate, mas madasig, no? So because of the sheer number, we will always be running out of beds, no? To some extent, we might be even running out of oxygen, no? So we are for now we're still okay, but so what do we do? Ari na gid ni, no? So first of all, forget that, no, leisure travel, even locally, no, even within the province. Forget it, no? Manila has locked down because it's really there. It has already been proven that the Delta variant is already in Metro Manila. So let's observe what's happening there, no? What will happen in Manila will be the same thing that will happen here if the Delta variant hits us. Okay, so forget the local or the leisure travel. If you have to go out, protect yourself. Amog yapon, face mask, distancing. If ever, by the way, sa face mask, try to use already double mask, no? It's added protection. And kita dito sa Pilipinas, may face shield pata, no? So, let's continue to do it, and of course, yung hygiene, no? So, that's the only thing that we can do, really, against this COVID-19, no? So, kailangan get disciplina on every negrense, no? Because these next 2 weeks is critical, really, no? So let's do our share, protect ourselves, and we protect others too. Yes. On that note, Gob, salamat gid, halong gid permi. Thank you very much, Aksyon. Aksyon Hotline. Now, ang panawagan sa governor, siling niya hindi kita na mamensar sang leisure travel. No, in other words, kalma lang anay, tagob lang anay inyo ng luyag tani matabo nga maglulagaw bala. Why hindi problema na actually makabulig na in terms of economic aspect, no? You know, maglagaw-lagaw ang isa ka pamilya magkadto sa mga banwa, sa mga syudad para nga mag-enjoy na sa mga magkadto sa mga tourist spot or mga destination at least ang kwarta mapagwa kig kwarta kung magkadto ka to mo, magasto ka. Now, pero silang isang governor, we are on a critical stage in 2 weeks time, preparahan kag iplastar ta ning daan, no?
Kay siling sang governor mamudlay nga sa iban nga mapungsod nakita tang eksperyensya. Nga once gani nga mag-igo kag kung maglala ang sitwasyon nga gindulot sang Delta variant, bisan ano pa nga preparasyon na sang isa ka LGU, sang probinsya, sang nasyon for that matter, hindi na makasarang. No, hindi na makasarang. Ma-overwhelmed ang capacity sang ospital, din mo na karon ibutang ang mga pasyente. Ma-overwhelmed karon ang ang mga medical frontliners. Sino karon matatap sa mga pasyente? Amo na ang mga sitwasyon kasi lingkubo amo na taning tiempo ho. Ini nga 2021 ang ginaistoryahan ta taning parte na sa recovery, no? Recovery stage, paano kita maka-recover? Kay ang herd immunity, I was expecting at the last part sa sining 2021, malabot na tani mo ang herd immunity nga ginasiling sang aton Department of Health. Di galing hasta subong do wala epekto. Aksyon Hotline. Now, bayara ayuda ang ginatag ang gobyerno, pero kindly take note, halimbawa dito sa may Iloilo, may 1,000 nga ginahatag sa mga individual, 4,000 sa isa ka family, nga amo na magamit nga ayuda. No? Pero hindi na bastante nga ayuda na. Aksyon Hotline. Take note nga hindi kinakasarang. No? Ang ayuda na temporaryo lang ni. No? Nga ihatag sa imo, pero tilantawab lang. Ang epekto na naman, that is why sa malain mo, at tanan kita luyag na tani nga makarecover. Tanan kita luyag tani nga at least makabalik kita in a new normal nga situation. Pero, no, tandaan ta, bisan nagnubo pa ang cases sa Bacolod, dapat nga ang mentalidad naton nga magtuman, magsunod bala, kasimple mala mo. Sa ginapatuman nga health protocol, why gid sa madula si imo ako magtuman ka lang, like for example, social distancing, ang wearing of face shield and face mask. I-use ta na lang na, nga amo na gid lang na ang makasalbar o kung makabulig sa aton. Nagligad gambal ang gobyerno ang pinakasolusyon sinitanan amo ang vaccination activity. Tigaling ho, tilo-tilo malangaling mo. Nagaabot sa aton nga mga vaccine. No, that is why siling ko kung magdamo na kuntani ni, pasalamat kita nga ang Pungsod Amerika may gindonate to. Nga Moderna, gwapo man nga vaccine, Moderna. Ti ambot kon pilang allocation naton dis Bacolod, no? Kay sa Johnson & Johnson, ikaw to, kumusta pamatyag mo? Okay ka lang sa Johnson & Johnson. Ako actually may ginabatyag pag ko, doon nagpalangalay, ginman ang lawas ko, galing kay ang kaon ko mong doon nagproblema ko, kay doon nagdamo. Doon nagdamong kaon ko. Sikunado man, doon naggana, doon nagbalik ang gana ko sa kaon. Aksyon Hotline. Pero amo na, no? At the end of the day, i-check na lang ni, kibasi ko may mga allocations na naman, nga mag-alabot na rin sa aton sa Bacolod, no? Sa Moderna, basi Johnson & Johnson, and other nga mga vaccine o COVID-19 vaccine para no sa ginalauman naton nga mapadasig pagid nga vaccination activity. Aksyon Hotline. 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya Kaya pinagaman apat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Kasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang good na factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, ilauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakas sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan
karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaakyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon, kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Aksyon Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya Kaya tumakami nga ginagaman apat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga traffic para nga ng traffic to or nag-traffic dito sulod ang Mang continuous ring ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaakyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon, kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion.
ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala kayo ginagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga siwat nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Kunyo 4 2021, sang formal ay ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Aksyon Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala kayo ginagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga siwat nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Kunyo 4 2021, sang formal ay ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera,
typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Aksyon Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya Kasi tumakami nga pinagamat-amat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga traffic para nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rin ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaning nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Hotline. Happy birthday gali kay paring Albert San sang Talisay. Bao paring Albert? Kumusta paring Bert? Halin kay Annie Sans. Ipos-ipos ang paring Albert birthday na. Sige. Malipayon na pagsaulog sa ngimo kaadlawan. No, paring Bert Sans. Kabay pa madamo mga birthday ang imo sini pagahiwaton. Aksyon Hotline. Dugay-dugay ang cellphone nyo, preparan nyo gida kay basahon, magamot na kundi asang mapalaron nga winner, karon nga aga. Automataging tingo, 500 pesos kung sino man ang mapalaron sining magamutan. Ari anay wa, di masako lang ng mga mensaheng ginapadala nyo. May aga dira kay Madam Elizabeth Malaccagamala. Harapan si Cha Rin. Sininga good morning, watching here from Cabancalan City. Si Martin Aliling ha. Ara siya sa Imos, Cavite. Si Rilin Oro Javier. Sininga good morning Action Art. Good morning man kay Gob Bong Lacson kag sa tanan nga mga listeners. Ayos. Lee Gay Villares at Sibar. Good morning Action Art. Monitor live Ramon and Lucy at Sibar sang Talok. Thanks dapat sunod gid para safe. God bless. Gani man. Mabaling Anlin, siling niya good morning to all anchorman. Aksyon Radio, monitor kami di sa Barangay Agisan. Christine Minies Villalobos, siling niya Aksyon Art, monitor lang kami di sa Barangay Pandanon DSB. Tamyaw lang palihog. Family Dahay, Alit kag Torbila, Baryuga nga always gid ga monitor. Araman si Jerry Limaco. Ay, sa Bangga Tutong Filisan sila iho. Good morning na sa inyo. Aksyon Hotline. Nelda Siguanse, salamat kay Harmy Di Kenya, Ana Sinoro, Raymar Hicano Haliasgo. Yung monitor lang kami sa Sitio Lupa, Barangay Sagang, La Castillana. Daday Hilado ha, may agada, Edwin Di Catoria Gonzales. Yung monitor man si Diding Alojamiento, Sagayno Ivy Cabasis, Sukuri o Sukuki Rufo. No, sabi nga, alam mo yun ba? Hopefully, makapabaksin na. Jean Oy Cicer, morning. Salamat gid sa pagmonitor kay Joy Enriquez. Thank you man. Mary Grace Eugenio Fermin, good morning. Aksyon Hotline. Araman si Jennifer T. Cortez. Sila nga monitor while gahulat sa vaccine. Shout out lang sa tanan nga taga DSB. Ari kami gym for vaccination. Ay, okay. So may lang nga pagpabakuna dira ha kay Jennifer T. Cortez. Melchor Maruca Rumbinis Kagawad. Morning, kumusta ka na? Aksyon Hotline. Hill Javier, ara sa Quiapo, Manila. Gamonitor man, Chris
Corsiga Panis. Harapan Cheryl Tabares, George Gargasiran. Sige. Trixie Grace Anhaw. Harapan si Maymay Luz de la Cruz de Bulgado 30. Good morning, happy 52nd anniversary. Paring Chupoy magbano sa Macau, China, kag nga monitor siya subuka. Sinday Brimada regards lang kag amuman kay Tita Elma Lusok, Pulidario kag retired Major Paterno Turalba. Good morning. Arnel Andong bao kasi Mario ko. Kumusta ka na? Ana May Amasio, Mary Grace Ignacio. Thank you gid Ana May Amasio sa pagpadala sa mensahe. Sir Alex Montesa siling niya good morning da sa imo man sir. Carmelo Garingo, Josie Lynn. Ayos, Ana Lidesma, si Chris Corsiga Panes, Merna David, monitor sa Patikwi Hinigaran. Christopher Corsiga Masmela. Okay. Chofilo Espanyola Jr. Sa Tagda kuno Zone 3 Hinigaran. Oy, good morning na sa inyo. Sir Bia Jonathan, sir. Musta ang puding ta? Salamat ni paring Albert Sanz. No problem pare. Happy birthday liwat. Vanessa Mayo, ma'am, may aga. Kumusta dira ang Minnesota? Ay, perte. Daraman monitora, no, si Sir Alex. Sir Alex, may aga. Sir Alex Montesa na. Ari na, prepare na ang inyo sini nga mga dahil lang kay parang ari ho makuha kita sang aton sini nga winner to. O ari lang na ho. Anniversary sa ARB. Ato mo lang 500 pesos po da, kag manawag lang station sa imo. Salamat din sa Aksyon Radio. Ari na ginapangita ko ng tambyulo sa inyo kaya ginakot-kukot ko yun. Preparar dira ang may mga cellphone. Congratulations, may 500 pesos kasi way na durog na mo. Sa anniversary sa ARB. Magpamati ng base ikaw na ang masunod nga tagdaog sa pagbalik sang sulit ang papremyo. Anniversary special sa Aksyon Radio Bacolod sa anniversary sa ARB. Ayos. Ari na ginadial na ang cellphone number sang nagabutanta karon nga agabaw. Ang cellphone ni kuanon gida ano nyo palihog i-prepare gid pag ring gani sabta dayon automatic 500 na. Basta listener ka sa Aksyon Radio balaan mo na no pag ring pa lang aba mo ni landline sa Aksyon Radio katawag dali lang no. Anyway, i-check ta lang na karon itawag lang na liog ang ara ng ngalan niya. Sige. Aksyon Elre, please be kay parang ama be. Ari na, no? Ari na nagabutan ta kay inaho. Baw taga Punta Taytay. Ayos. Ari na sa aton sining linya. Hello, good morning. Hello. May ngaga. Ay, may ngaga sa Aksyon Radio Bacolod. Oo, sabi ko, sir. Ba, purtiga lanog ang iya ko, ano? Katunog isang imo monitor ba? Nagbago ko lang mula, sir, yung paandar ang radyo ko, sir, kay nag-meeting kami na sa kay Binitis, to. Gamitin ka mo kay Binitis, gali? Grabe Binitis, gamitin sa inyo? Si Sir Alex, bala? Sige, may lang ang pag-meeting na. Tapos na, sir, tapos na. Ha? Tapos na. Tapos na? May gintagaan ka na? Wala, sir. Wala eh. Abi ko kung ginatagan, kaya hindi na kumatag sino. Nay, pila ganing edad na ito, ma'am, ano ni ngalan mo, Jennifer? Jennifer Anore, sir? May Arne Jennifer Anore. Oo. Kay Y ni Arbio, Jennifer lang. Ang spelling sa imo ngalan, ano gani? G-A? G-A? A? G-A?
Tinga Apple, double N, IFTR. Ah, may R. O, sige. Ma'am Jennifer Anore sa barangay Punta Taytay. Din ang imo na sa Punta Taytay ginapit man? Rigid Tubang, sir, sang basketballan, sir. Sa tubang sa basketballan. Gamon ito Oo. nagigali permis sa Aksyon Radio. Oo, blaster, sir, manghod ko na, blaster, si Aksyon, sir, inyo. Mut nga naglibog ulo ko nga naglain na sa. Naglain na siya. Ay, Ay, galing ko ka. na si Aksyon Brian, kag si Fred Salanga, kag si Boy Duran. Mo idol mo gid sila, ha? Kasi si Aksyon Boy Duran na muna ang gabulig, ganay sa akon sa una, sir. Gabulig siya. May lang kayo, may pila na edad mo gani, madam? 53. 53. Bao galupok na. Anyway, kabalo ka naman guro nga ginkwanta ka. Gintawgan ta ka. Kung why ka natagan to sa meeting ni Benitez, ari nga tagan ta kay 500, okay lang? Ay, salamat, sir. Makawakalgid ko, sir, bulong, sir. Kaya mga ngayos ako sa gabulig. Ako, hindi pagbatunon, blaster, sang Dr. Pasqua. Kay galibod lang na sa blaster Labrador Balde, dasun pirting uboy yung blaster kadapo. Di masiling na sila dayon COVID, pero pamilya, gina sila yung blaster hapuon. Ay, hapuon siya. Ahay. So, dari, service kan tanaw nyo galuko lang gidiari, gidiya pigado, gigami siya malang saligan, kaya ako galabada. So, sige. Kabay pa makabulig na sa imo. Congratulations, manang sa imo sining padayon lang nga magsuporta kag magpamati mananay Jennifer sa Aksyon Radio, ha? Sige, sir. At ano gani, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod? Aksyon Radio. Very good. Nanay Jennifer, congratulations! Sige, sir. Thank you. Morning. Sub sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Magpamati from sign on to sign out kag bantayan nga manawagan ang imong ngalan. Dayon Aksyon Radio. Sub sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Salamat sa Aksyon Radio. Aksyon Hotline. Nabuking pa? May meeting. Mayor Bing, may meeting. Tukulis punta tayo. Sadya gini minitingay niya mo. Sige, galing way banto kuno. Way gini kinang give mo. Bisa tulo 50 lang. Way gini siyang duhol sa meeting to. Gaminitingay, nagaling sa barangay sa mundo. Aksyon Hotline. Pertiya mo. Amo na ni siya. Ang kuana ni larga na ni eleksyon la politika mo gina. Anyway, alas 8:53 na. Ipalutson ko lang niyo, post lang ko for some commercial break. Pagbalik ta, madamo pa kita talakayon para hindi maipit ang akon sini nga tempo. Magabalik kita, pagaligan lamang sini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga nagahatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Ito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya pamangkot to nagligad para pamaninga linawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act.
Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapok ang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sagsagan mo ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, kagaya nga na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ating mga palanggagamang itang palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amon ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon nga adlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagdilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio.
Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tuwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglapta sang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutub-tub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasinungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y saan anong kalintangan, responsable at pagbalita, kagaya nga na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig.
Mayong hapon naman sa ating mga palanggagamangitan palamati. Ay inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa Nabilin, isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary, Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang naring nabigo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Oh, definitely, you know what they say, Battle Royale. Definitely super Battle Royale. Palayok mo man to? Yes. Sa pakatuig. Kamo pa rin magdinapo. Subungan na. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mas gagawin. Ang kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres sa pungsod. Ang kada kandidato ang dapat kilalahon sa husto. Ang kada botante ang may kaugalingon nga desisyon. Desisyon 2022, the pre-election survey. Himanuon ang pulso sa publiko, kilalahon ang maginalantaw nga magpapili sa maabot nga eleksyon. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod, ang pinakauna nga pre-election survey sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Bantayan na resulta sa pre-election survey diri sa number 1 AM radio station sa pinakaulihing survey sa Nielsen. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio. Desisyon 2022. Sandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanan tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa paghudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita ng dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon patayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo patayon Aksyon Radio salamat kisa pagserbi
balanse, matuod na mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Pagkulong kag negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe. Dari sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline, alas 9:12 na. Now, i-try ta dugay-dugay nga malabot ang taga-DOH. Kay Ariho, ang ila sining record, ang report bala parte sa sining na nagwa no sa genome sequencing o kung naging patigayon nga paidalom sa maid-id pagid no nga dito sa Manila actually gindala ini ang sample kag gin-check agud ma-detect kung may iban pang mga variant no sa mga COVID cases ngari sa bahin sang DOH o kung sa bahin sang Region 6 may aring na monitor dire kag based sa nagwa nga record may delta may alpha and beta variant no in fact diri sa Negroso ang isang infected sang alpha variant palayag diri sa DOH nga La Carlota City no na record ina si Doc Alon sabi lang lihog daya basi magsabat siya kadis resident naman ang na record ang beta variant. Now, gusto tayo baloon ko na no ini ka ang alpha kag ang beta no nga mga variant kun ano ya ang nga balantayan tas ni because hindi pa siya tuod delta pero same kuno gihapon nga madasig ang ang sporadic bala ang nangin sporadic ang kag ang pag-transmit sini, ang pag-infect sini, ang increase sang cases. Ini nga mga samples, at least may guide kita kay iluwas sa delta ang nabantayan naton may mga variant nga iban, ang alpha kag beta nga ari nagali diri sa aton sa bahin sang Bacolod and Negros, no? Tiyan mo ng mga balantayan ta kay hindi kita subong makakuano ang isagi ka bagay diri nga padayon kita gyapon nga mag ulo aligmat sini kay kabudlay bla no kabudlay gid kon mag-amo ning sitwasyon ayos anyway way gasabat si Dr. Glenn Alon sabi sige lang kay basi ko nagasako man siya no dito sa DOH kabalo ka naman na sa ila ng why man untat ang Zoom meeting nila no anyway sa Iloilo sa interview sa Aksyon Radio Iloilo sa Aksyon Hotline a while ago na kuan na to nakita tang may ara sa pagklaro tutong kuan ba ang tag-iya no sang punerarya to blang nga nagakuan gamay ara sila sang
pangsunog sa bangkay, crematorium, nga ging klaro yan nga ang gin-close nila galing hindi sila magbaton atong mga outside Iloilo City nga damo galing na pangdala da sila. No, galamatay mas COVID bala to bumamakon mo. Di man og-abot sila nga makina nga sa isang adlaw pwede ko no makasunog sa bangkay tag sisintak bilog mo pera palayo lang hindi na lang naamo na. Kaya budlay na siya nakatama yan. Amo nang mabalantayan naton. Now, ara na si Sir Frank na lang liugday. Para nga at least maka saylo. Kita pakarunan tani sa udto ang Iyasang City with Ma'am M. Ang kag sumuman the rest ng taga EOC no kay yung mga hospital diri may ari di actually may nakita kung nagpagawa sang record nila no nagpagawa sang record pero sa mga death balang nga damo yang death sa ilang record din nga way mabakunahan nga mga patient nga nagtaliwan isa ka private hospital ini pero pakarolan ta kay angot sining development now kantuan ta si Sir Frank Carbon kinagligad to kuning namuno nilang party sa kundi way naging man biyahe mo kung mo nga hard lockdown sa Iloilo pero ang transport to yan sige on Saturday no nga siling primero to sa Sunday nga sige nga untaton ang transport tigaling mayor to nag-decide man kay way man kuno sakyan to mga frontliners kon mauntat gid biyahe no ang DSWD yan nagambal singla ang makabaton lang diblang sang ayuda blato blang hindi gigagwa nga makaobra. Uy, bisan ECQ galing nga makaobra kaya do hindi kaya makabaton sing 1,000. Now, i-check ko lang kay Sir Frank Carbon kay kundi do ginapanawagan nila last time nga ining gina-require tani bala nga pagpatuman sang RT-PCR test no nga within 72 hours nga kinahanglan may result ka prior sa imong pagsulod diri kung within region 6 ka siling kanin ni Gob gina lakson sa interview ko ina gina-check pa nila ni double check nila mo ang mga record nga ginagamit balang nga mga ginagamit subong nga RT-PCR test result kaya gaduda si Gob nga do hindi original do piki pero katuan ko Sir Frank in preparation ini nga supposedly nga hopefully after no sang ining malawig-lawig nga ECQ kag lockdown sa Iloilo may mga preparasyon mas lang ginahimo online sa hotline. Sir Frank may ngaga Art may naga. may ngaga tawhay subong sir galing ti mga tao mo muning problema guro do way gid trabaho anay kay amo na nga kapitan kay ang si Mayor Jerry Triñas ng Iloilo nagpagwa sa bag-o kahapon mo bag-o nga EO na ang gina-suspenderya lang mga tao nga magsulod sa Iloilo ato ang sa outside sang Region 6 buti nga nun kung taga Imaras ka taga Negros Occidental or Bacolod City or Capiz and Tiki Aklan kag Iloilo Province pwede kaya kasulod sa Iloilo City. Okay. Why na sa require sang mga negative na RT-PCR test. So kita kinanglanon gid na ang tao magbiyo pag mangita kwarta pag magnegosyo. Kay magbigid. So di kami naman nagsulat kami kay Mayor Ben siguro probably mabato. Mabato niya na ni Sininga Aga nga request kami nga ang iya requirement nga dito pa lang sa Iloilo dito pa lang sa PPA nga port sa Lapos hindi ka nakasunod iskan gani sa gate ng PPA hindi ka gani ka pasilong sa terminal sa dito hindi ka napatudlon. Okay. Oo, kay kinanglan may negative kagid RT-PCR test. Antis kami nag-untat biyahe, nagtilaw kami isa ka biyahe, ting among pasahero aling kinilo, pito ka bilog . Ting among hindi pwede.
mamerdihan kasi Oo. So, sa buong nga aga, mabaton to ni Mayor Bing, kag ni Vice Mayor Ilcid, ang amon pangabay, na hindi na git pangitaan git ang wala sang artificial test, hindi na pagpangitaan dito sa Iloilo. Kundi, pasaksyon lang sila, kay diretsa bread ko, test man may test most likely iya ganin na ni Mayor Bing, may swab test, may tent swab tent. Yang tanan sunod, wala siyang negative na artificial test. Okay. Kinaswab sala nila. Tisling namon, since kinasala naman so hindi na dito pag-i-required. In fact, mas mayo ganing nga kita di sala kay siguro ginaya ang resulta nato nga hindi na fake kay subog na mo fake negative test dito sa Boracay kay sakit ulo to siyang mayor. Nag-meeting kami sa niligad ni Simada kung paano mabuligan Boracay. Boss, hindi mo nang isa namong problema. Kaya daw, sang taga-pulo, may 2-3 gid nga gaabot nga taga Manila. Fake ang ilang kwan. Marius. Namon to sa laboratory, why sila record? What guro sa division yang naging ko ang ilang test results. So, tisling namon gani. Mas mamon na malang nga diri na gilang siguro bitaya nga gusto na yung test resulta. Kag hulig padutay sa aton mga tao nga ga-travel. Pagkadto pagkaribalan mo ang RT-PCR ni kung sa Red Cross na 3,800 mo, sinong makasarap? Petio denaryo malang nga empleyado kag magagmay nga nagpunti nga nagabulanti dito sa supermarket kang tagay nagabulanti man di sa Libertad sa iya mga utan. Tisling na mo, diri na lang, hindi lang pag-inspektohon para nga atong dahil makasige, mabuhi man ang taga-pierda, ang porter, tricycle, tricycle, Libertad. Libo-libo kasi ang mabuligan sa mag-abri ng pastrap mo. Kasi balagal kagdasid kada oras, mahalara naman siya. Sige, ang kwarta sa atong mga tao, tricycle, tricycle, porter, sige man. Gabay pa nga pamatian kami ito ng Mayor Bing. Anyway, kaswab na gitman sige. Hindi na din ang swab. Kag, ako bigla bulig, sige ang negosyo, sige ang trabaho, sigurado ko pa nga itong tuod, dinaiyan nga negative ang makwata. Kasi swab ang goman Hindi naman mag-quarantine pa. Kung bili mo lang si puno mo, bili mo lang address mo, kaya kung positive na kung tapos na kwaon, hindi mo siya bako. So dako, ibla nga bulig. Sa syudad, ito nga bulig sa Pumuluyo, sa bilogid nga makuan ekonomiya sa tayo. Sige, so i-check lang namon karon na sa city kung anong sabat na ni Mayor Partida. Si Mayo gid, nagsiglanon mo kami kay Mayor Gid, no? So, akin ni Vice Mayor Ilcid, kung nasiglanon niyo man si Vice Mayor Ilcid o kung si Administrator ta Inang, no? Kaya daw si Inang daw siya ganting isang ato na IETS body, no? Oo nga, ang pangap. Nakogid mo, kita na mo, nakogid niya advantage. Oo. Inang negative na ang atip siya sa Lilo, guro, halos tinuwa sa guro fake. Kamahal mo. Pwede lang, no? Chances, Damo gid maalam niya, damo gid maalam, sir. Pikit tungod siyang kapigado, ng tao, pagkamahal sa RT-PCR test, maidiya, oras magutong siya, na makakarit dito, makaobra, kapag negosyo. Kapalo ka man sila, no? Basta gutom, tanang hindi mo, hindi yaon din. I-fake gina nila. Which period na sa Boracay, ito ganito yan, hindi siya gutom, lagaw-lagaw, nagsiya po, fake pa nila. Pagulot sa Boracay, yan ang nagidayan kung gutom ang gatulod, no? Kanan kisa nga daw hindi gusto mapaminsaron, mapinsaran. Kaya mo nang itong dako nga problema ginatubang-subong. No? Kami sa business, ginhawa man namon tanaming loga abogado, no, sa aton mga IETF na kag sa aton mga official student na napigilan ang negosyo kan para ara ang trabaho, no? Tao makatao. Yes, ang worry di ganyo may nagchat sa akon siya kon after niya RT-PCR, halimbawa, no, kung naman ang system, wala pa result, dason kundi
Halimbawa, kundi mo pag i-require mo na sir, pag abot ni YRT-PCR test result from Iloilo or anywhere no sa nga nagaling sa Region 6, dason basi mag-positive after mag-swab din, so nakalubilo, nakadamo ng ilan nakatuanaw. Sige na, swab and go. So, amo na tinanglanon na signing aton din artificial test. Kasi gani antigen gani yung ginagamit nila. I really don't know, but very, very quick traffic ko, no? So, antigen gani, gano, in 1, 2, 3 minutes na tapos naman. Yeah. Yes, sir. So anyway, i-check na mo na karon ako na nung reaksyon dira ni Mayor basi may araman siya statement ipagwa dira ko. But you know, you cannot win them all kuno eh. May something to give between gutom o pagkaon o trabaho versus sa muna. Ito yung balance yun, balance it. Oo. Anyway. May risk go man may advantage man. Ining pinatupos namon may advantage, may disadvantage. Hindi, ara na sa aton na official na mag-decide sa pag-balances, pag-wages, no? Okay. Kung balance man, bakit at bininisa yan. Dito, that's why we're giving it to them. At their sa ilang wisdom, they have the experience and everything. Based kami ka pangabay. From the point of view sang mga ordinaryo na tao, nagatilaw pagita, kwarta, no? Sa pagtrabaho, pag-negosyo. Sir Frank, salamat gisa tayo maginatag karon nga aga. Dapat ako magpasalamat eh. Para na pagatian sa pumuluyo nga ang ganay ara nga grupo nga gatimuwa dito na masigigil ng atong trabaho. Kulay. Oo, ang negosyo, bigid magtira. Salamat sir. Salamat. Morning. Kay this giving them hope. Ang importante siguro, number one, may hope. Kung hopeless ng tao, makapinsan din di malos. No? Yes, sir. Okay, so, thank you, Thank you, Mr. Tim. Salamat din sa tawag. Salamat. Good morning. Wala ito na ang desisyon ni Mayor, no? Good morning lang dira sa mga nagapadala sa mensahe. Ginatamyaw ko lang gali, maing aga lang kay ni Roger Montalvo daw kag Judge Mabel Maharukon, no? Maing aga dira sa imo kag sa iban paginaton nga mga listeners. Paring Joseph Yanson, paray, kumusta ka na? Sige. Salamat gid paring Joseph, ha. We need to secure our island, otherwise madugayan gid ma-recover ang aton economy. We need to look at the long-range effect in our economy. The mayor must look at it for 2 weeks in the view of the health frontliners. What is money if a lot will be infected with this Delta virus? Ang worry ko mo natuod man eh. Kung matuod ni nga ginadudahan maganin ni Gov mismo Lacson siling nga suspitsyo gi kami mo nga hindi gidusto ning mga ginapresentar nga RT-PCR test. Ako na pangamuyo kabay pa wais ang Delta no nga makasulod diri sa aton. Kay ang ginaworry kuya ang pag sa ulihi balabasi mawad-an sang availability sa mga hospitals, ang bed capacity kung ma-overwhelmed na karon paano ta na kumudahon ang mga kwanman, ang mga pasyente da. Galing nga why nagikot tiyempo. Why naman ko obligasyon action hence, no? Okay na. Why naman? Anyway, why na ko galing tiyempo diri sa aton sini nga pagpangalagad. Supunan ta ni karon sa Aksyon BBB program ang pila ka mga update sa sini nga balita. Ang aton pagpangalagad karon niya nga Wednesday o karon nga Miyerkules, boylong nga ginadulong sa inyo sa
The show. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.